Ang kabuhi kagang libro ni Josue, nagalaragway sang istorya kag kabuhi ni Jesus sa Bag-ong nga Testamento. Ang pagtuon subong semanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa atong leksyon sa eskwela sa Batika. Ini isa ka Ilonggo o kon hiligaynon nga version sa atong Sabbath School lesson sa kada semana. Ginadala ini sa inyo sang Media Ministry Department sa atong iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Morsian, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado. Kagari ang akong duwa ka mga hindi na ni sila bisita at na ni mga kauturan nga ginapamatian permi ang ako nunay pakalala sa inyo si Sir John De Lloyd Coro. Siya ang atong nga Dean sa House of Daniel o kon sa Boys Dormitory diri sa CPAC, and at the same time siya ang atong Associate Pastor diri sa atong iglesia. Sir, mayong adlaw sa imo. Pastor, mayong adlaw. Pastor Carado, mayong adlaw. Kag sa aton man padayon kag malasigon nga mga kauturan kapag laom. Salamat sa inyong pagsubaybay. Ako man gusto tamihon akong mga pamilya nga ara sa Leyte, sa Mindanao, sa Zamboanga kag sa Davao, kag akong utod nga ara sa Lebanon. Mayong adlaw sa aton na tanan. Yes, and that's correct. Hindi lang ni diri sa Pilipinas, damo ang subaybay, sunod-sunod sini sa atong nga programa sa iban nga pungsod. Ang ikadwa na ko nga pakilala sa inyo mga kauturan, si Pastor Dr. Rafael Carado. Siya ang aton nga Dean sa School of Theology diri sa CPAC. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw, Pastor Tomado, pod kay Sir Jandy. Kag sa tanan naton no nga mga kauturan sa tibuok kalibutan nga naga-istorya kag makaintsindi ang Ilonggo, kabay pa maga-enjoy naman ta sang aton nga pagtuon subong. Yes, and that's correct. Originally mga kauturan, si Pastor Carado halin sa North Cotabato. Pero ang iya mga ginikanan halin sa Panay mga kauturan. Okay, ari na kita Doc Rafi and Sir Jandy sa lesson 10 para sa November 21 tubtob December November 29 tubtob December 6. The true Joshua, ang matuod nga Josue. Apang sa hindi pa ato na niduko ang atong mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation ginuyari kami nagapalapit sa imo, nagakilala sa imo pagka-Dios. Opdi kami sa amon nga pagtalakay, pagsaysay, pagtungkad sang sini nga leksyon, kabay pa nga amon gid makuha ang matuod kag ang mga nami nga mga punto nga magamit sang imo mga katawan sa tagsan nila ka mga iglesia. Sa ngalan ni Jesus nga amon manunubos. Amen. Yeah, Sir Jandy ang aton sadsara nga teksto. Ang aton sadsara nga teksto makita sa 1 Corinthians kapitulo 10 bersikulo 11. Nagambal diri, karon ining mga butang na hanabo sa ila subong nga paandam apang ginsulat sila sa pagtudlo sa aton nga naabutan sang katapusan sang mga panuigon. Yes, and that's correct. Doc Raff and Sir Jandy, last week bala ang atong leksyon about Caleb and Joshua. Kakadako gito sa mga natunan naton sa kabuhi ni Caleb. Pero maisagid ko nga daw naghatagid sa akon sa dako nga pagtulok sa babaw si Josue katapusan nga nagkuha sang inheritance. Iya anay ginpa pangatag ang tanan
Okay, ang leftover, ang word ra sa English, leftover, ang salin na lang, ang nabili na lang, kung sa kanon pa, ang mumho na lang ang sa iya. But yet, he enjoyed kag amo na siya. So, iya ginani ginunang iban. Ini siya is a type paanggid sang kabuhi ni Jesus. Yes, Doc Ralph. So sa sining nga semana atong tunan ang kinabuhi ni Joshua. Yes, ma'am. Hindi siguro sa detail pero ang mga prinsipyo sa iyang Yes. kabuhi nung tudlo sa aton sang prinsipyo sa pagtuon sa Biblia o pag-intindi sa mga narrative sa Biblia. Labi na gid sa mga event kag sa kabuhi mismo ni Joshua. Kag tungod kay ang leksyon diri naghambal nga true Joshua daw medyo ako diri sa aton pa may ara nga false Joshua. May true, may false. May true, may false, no? Pero ang ginaano ko is usually para sa akon daw may una nga Joshua kay tuod man gid tong una nga Joshua mo, historical nga Joshua. Pero may ara pa gid Joshua. No, amo ni guro ang ginapaintindi sang author nga mas may ara pa gid Joshua nga ginapaintindi sa kinabuhi ni Joshua. Kaya sino ina amo ang aton nga tunan subong nga semana. Yes, Sir John Di, anong imo ma? Sakto na pastor no, ang bal ni Pastor Carado no nga may ara sing una kag tinatawag nga ikaduha nga Joshua. Kaya ining Book of Joshua mga kautoran, mga abyan, hindi lang ni siya historical narrative, but it also talks about typology. So ang maning aton nga tunan sa nga lesson. Yeah. Before we go sa Sunday, karami kasakti ang mo Sir Jandy, hindi lang na ka-historical narrative. But ang the book of Joshua and the life of Joshua himself is eschatological, Christological, okay, kag ecclesiastical. Yeah, amo na siya. Doc Ralph, balik ko sa imo. Biblical typology, ano ni ang antitype kag type? Pastor, can you further explain? Kaya nga itong mga kauturan daw namigid kung maailamahang pan. So mo no mga kauturan ang isa sa mga pamaagi sa pag-intindi sang o pag-interpret sang Biblia. Lain man ang pag-interpret sang propesiya kay ang propesiya may ara siya nga either fulfillment nga local o kung may ara siya fulfillment nga eschatological. Lain man ni siya nga lain man ni siya ang typological, ang typology kay ini daw nagahatag aton ginatun-an ang pattern o kung ang ehemplo and then ang iya tuod nga meaning kag sa biblical typology tatlo ang pwede niya makadtuan no sumala sa aton leksyon pwede siya ma-apply kay Jesus Christ. Okay, ang type bala no pwede ang ehemplo pwede ma-fulfill sa kinabuhi ni Ginoong Hesus, pwede ma-fulfill sa history sang iglesia, kag pwede man ini ma-fulfill sa umalabot nga mga tion sa katapusan nga mga adlaw. So sa aton pa ang typology ma-apply naton siya sa kinamuhi mismo sang tao, sa event, sumala pa sa itong leksyon, kag bisan sa institusyon. For example, sa tao, pwede, no, ang example naton si Moses, nagarepresenta kay Jesus Christ. Ang event abi, itong si Jonah, na lunod sa, ara sa sulod sa tiyan sang isda sa 3 ka adlaw. Ang iya abi nga fulfillment kay Jesus, katong si Jesus na banhaw sa 3 ka adlaw. Amo na ang event. Ang institusyon naman amo ni siguro ang Israel mismo, ang nasyon sang Israel nga pwede siya magiging katumbas man sang katawhan sa Dios sa panahon ng Ginoong Hesus kag sa aton nga mga kapanahonan subong. So amo ini ang typology. Kag aton man ini ma-apply pastor sa kinabuhi ni Joshua.
kag ang typology no may ara ginatawag nga vertical kag horizontal Horizontal. nga klase sang pagtuon. Ang vertical usually nga Nagatudlo pa mo. gina-apply nato na siya sa sanctuaryo nga ari sa lupa kag sa tuod-tuod nga sanctuaryo nga ato sa langit. So mo ni ang ginatawag nga vertical. Vertical. Ang horizontal naman ang mga event nga natabo sa Old Testament, okay, tawo sa Old Testament kag institusyon sa Old Testament nga may ara ini katumanan didto sa New Testament. New Testament. Yeah. Yeah. ni pastor ang typology. Yeah. Mga kauturan, dugang pagid nga pagsaysay. Ang mga writer bala ang magsusulat sa bago nga tugon, nagatanaw pastor sa mga nagliligad. Oo. Past. Ang type, ang past. Okay. So ang type, ang past amo na siyang type. And then nagatudlo sa antitype nga amo ang fulfillment. And normally ang fulfillment, most of this is about the life and the story of Jesus. Yes. Sir Jandy. Sakto na Pastor, no? Klaro gid ang hambal ni Pastor Carado. Yeah. Nga most of the types makita sa Old Testament. Mga life sang Israelites, sa mga Bible characters sa Old Testament, and most of the antitypes makita naton dira sa New Testament. New Testament. Especially in the life of Christ. Kag dira sa gospel truth mga kauturan. Gani may mga keyword may mga key passages nga aton makita ining type pag antitype. Yes. Ako lang i-mention mga kauturan, for example, Roma 5:14, 1 Corinto, kag sa Hebro. Nagahisgot ini isang mga, for example, sa Roma 5:14, si Adam ginapakita nga type siya ni Ginoong Hesus. Just like this mga kauturan. For example, pagid mga kauturan, like the suffering David, and it talks about the messianic David nga nagatudlo ngadto sa paglansang ni Ginoong Hesus, mga abyan. Mga kauturan, before na ako nibalik kay Pastor Carado, ang punto dire, ang type amo ang nagligad, and then ang antitype is the fulfillment. Okay, in the life of Christ, Christology, sa iglesia, nga ang nahimo sa ni Josue sa pagdumala sa mga Israelinon pasulod sa Kanaan, amo man ang aton ma-experiencean sa ulihi. Amo nang natong antitype nga kita man masulod sa promised land nga ang puloy-anan sa Ginoo. Kag eschatology nga nagatudlo sa aton nga ang ilan na experiencean sa una aton man ma-experiencean sa ulihi nga mga kapanahonan. That is type, mga nahitabo sa Old Testament, kag ang antitype ang mahitabo fulfillment, present, future, and then the past nga sa kabuhi ni Jesus. Yes. Yeah, may dugang ka, Pastor. Ang pabangkot sa iban kag kalabanan, paano naton mabalaan nga ma-applyan na siya no Okay, sa yes. type kag anti-type nga prinsipyo. Yes. Ang aton leksyon nagambal nga may ara apat ka mga criteria. Yes. Una, Thank you. gitawag ni siya sa dapat ang type is historical. Yep. Meaning ang example nga tawo o kon ang pattern nga tawo or events man Sa naligad. sa nangligad nga mga sa una Oo. kinahanglan nag-exist gid siya sa Nag-exist. history. Oo. So muna ang una-una gid kay kung wala siya nag-exist, Why hindi siya pwede? pwede may mo nga type. Type. Ikaduha, dapat may ara siya ginatawag nga correspondence. Meaning to say, may ara siya nga kaparya-parya sa Kaanggid-anggid. natabo Yeah. sa una kag sa time ni Jesus Christ. For example, no sa pangalan abi ni Joshua, no ang pangalan nga Joshua, is it not a coincidence nga ang pangalan ni Jesus Christ sa Hebrew is Yeshua. Yeshua. Very very close. So pwede gid siya mahimo nga antitype siya ang katumanan sang Yeshua nga Joshua nga pangalan. So may ara siya correspondence ang duha. That's second. Second. Ay katatlo, ginatawag og prefiguration. Gitawag siya sa leksyon. Prefiguration meaning may ara siya nga mga prophetic element, no? Magkita mo nga daw na
daw natabo ni siya sa una, no? For example, no, pagtabok sa dagat nga mapula o Red Sea, pagtabok nila dito. Pag-abot na rin sa New Testament, ginambal man dito ni Pablo nga ang bautismo daw parehas ang pagtabok sa dagat. No? So may ara siya ginatawag nga future sense or prophetic sense na may katumanan siya nga pwede ni matuman in the future. In the future. So prefiguration amo nang ika-tatlo. Kag ang ika-apat nga nga criteria is gitawag sa atong leksyon nga is may ara siya escalation. Meaning may ara siya may ara siya daw crescendo sa music pa nga may ara siya nga local nga panghitabo nga pwede sa mahimong universal. Daw pareha sa sang telescope no nga gamay siya halin sa gamay padulong sa dako no nga mga panghitabo. So pwede siya maging isa ka tawo sa Old Testament kag matabo ni siya sa universal to anybody nga tao diri sa New Testament. So man ni pastor ang mga criteria. Kung hindi ni siya mamit, hindi na lang punta mag pataka himo-himo sa type anti-type. Kay may ara nga basihanan, no? Hindi ni lahog-lahog nga pagka-interpret. So in other words, pastor, salamat, very good gid nga explanation. In other words, hindi lang si Jesus ang anti-type ni Josue. Oh, yes. Pwede kita. May may anthropological pa siguro. So, kung magmandirilagon kita, okay, we can become Joshua as well. Okay. Kung madirilagon kita as a family, as a church, then makasulod kita sa promised land. Yes, Sir Jandelet, anong imo maamot sa sininga punto? Sa atong lesson mga kauturan no diri sa Monday na pastor no? Monday and type and anti-type in 3 phases. Ako lang siguro ni enumerate no may ining 3 phases amo ni siya ang Christological ginlawag naman ni kagina no kag ecclesiological kag eschatological. Magambal kita mga kauturan sama sa ginambal ni Pastor Carado. When it comes to Christological, it can be seen in the person and work of Jesus. Kag kung magambal kita nga ecclesiological, ang katumanan makita sa kabuhi kag mission sang aton nga iglesia. Amo na siya ang ecclesiological. Kag kung magambal kita mga kauturan nga eschatological, amo na siya ang fulfillment sa ulihi nga mga panahon or sa bag-o nga langit kag duta. So man yung 3 phases mga kauturan. Sumala sa aton lesson. Okay. Pastor, imo na natando gamay ang Tuesday. Okay, Pastor, ang the two Joshua, ano ang the anti-type? Okay. Sa akon nga pag-understanding is the fulfillment nga mo sa Jesus. So kung i-apply na naton sa kinabuhi ni Joshua, ni Josue, i-apply ta na sa kinabuhi ni Josue, si Josue parehas una-una gyud pasay sabi diri parehas siya kay Moses. Bali sa typology pastor may ara hindi lang siya dalawa eh. May ara siya sometimes tatlo. Ka mga multiple fulfillment. Mga ano bala ka mga pattern nga tatlo nga sunod-sunod like for example tatlo ka Elijah, you know, tatlo ka Babylon. Amo na bala, diri pwede makita tatlo ka Josue. So ang ginapasay sa atong leksyon, una si Moses, nga parehas sila ni Josue, si Josue parehas sa kay Moses, nga ginhimo sa Dios nga leader nga ipagawas ang mga Israelinhon halin sa Egypt. Parehas sila nga gintagaan sa mga kasuguan nga sa diin ila inisundon para mapagwa. Kag ini nga mga anti-type nga gihimo ni Joshua, Josue sa kinabuhi sa mga Israelites, amuman ang nahimo nga buluhaton kung i-apply naton Christological kay Jesus Christ. Kay si Jesus Christ mambalta siya ang nahimo nga ulo man no sang iglesia. Sumala si Josue ulo sang Israelites. Then leader po si Josue, leader man si Jesus Christ. Kung sa kwan pa, ginpagawa siya halin sa Egypt, ang mga katauhan, pinagi sa dugo ni Kristo, ginpagawa man halin sa kasalanan. So, ari pastor, maamba naton nga ang tutuod nga Josue,
ang antitype nga ginatawag amo si Ginoong Hesus kung i-apply natin sa Christological sense. Yeah, and that's correct. Hamana, yeah, Sir Jandi, before I will also share what I have discovered sa atong election. Yeah, akong sumpunan no ang manaming ang punto ni Pastor Carado no nga ang antitype ni Joshua amo gid ang si Jesus. Amo na ginatawag nga the greater Joshua. Amo si Ginoong Hesus. Kay si Ginoong Hesus mga kautoran siya ang makahatag sa aton sing ultimate nga kapahuwayan. Si Joshua nagpatabok sa mga Israelites. Yes, and that's correct. Pakadto sa Land of Canaan. Si Joshua mga kauturan, si Jesus mga kauturan, siya ang the greater Joshua, hambal ni Pastor Carado, siya ang maguluwas sa aton halin sa kadudulman or sa aton mga sala. Kag siya man magadulong sa aton pakadto sa langit nun nga Land of Canaan. Yes, and that's correct. Nadumduman ko, Pastor, sang ligad ng leksyon. Si Joshua amo ang naghatag identity sa mga Israeli noon. Kay before they are nothing mo. They were slaves. They have no nations. They have no land. Yes. Karon through Joshua may identity na sila. They can claim their own nga ako amo ni. They have citizenship. Okay? And they have property. They have inheritance. Amo man si Jesus. We were nothing in the past. But through Jesus, we become somebody. Yes, we become heirs of God's kingdom. And may kabuhi kita nga way katapusan. And then we can shout to the world, I have my own identity. I have my own banner. I have my flag. Kay we Filipinos are proud to be Filipinos despite we are considered as one of the corrupt nations in the world. Yet still, we are proud to be Filipinos. Yes. Sa detail, Pastor, sa kinabuhi ni Joshua, yung gigamit diri sa aton nga leksyon ang 40 ka tuig nga pag Yes. libot-libot no sa wilderness before sila nakaabot sa promised land. Ginrepresentahan man ini siya sang antitype nga si Jesus. Yes. Mismo 40 siya ka adlaw fasting. Before siya nagsaka sa langit, 40 man ka adlaw. Yep. Before siya nag-ascend after resurrection, no? Yes. Meaning to say, before ang final deliverance matabo, parehas ba? Amo nang ginatawag nga correspondence. Yes. Nga may arang 40 ka tuig dito sa type, may 40 ka adlaw nga natabo diri sa kinabuhi ni Jesus Christ, which is a very good example kag proof sang type kag antitype nga pattern sa principle sa pag-intindi sa Biblia. Yeah, balik man ta kay Moses. 40 man kadlaw si Moses dito sa bukid sang Sinai. Yes. And that's it. So 40 man kabuto kabadlaw kagabi si Jesus nga nagpuasa. And that's the point. Now, let's go to the last, Joshua and us. Yeah. May Sanjay, Sir Jandi, may kapunto ka diri? Apon diri nga kita nga mga punto mga kauturan no. Ining Joshua and the church may ara sing pagpaanggi din sa ilang aduha. Because mga kauturan, the conquest under Joshua prefigure the church spiritual welfare. Aton diri makita mga kauturan nga si Joshua fought with literal swords. But kita mga kauturan, as a church, we fight with the sword of the Spirit. And with the weapons of prayer, truth, and righteousness. Sa panahon ni Joshua mga kauturan, nakaangkon sila sing Land of Canaan. Kag sa aton man, sa iman mga kauturan, ay nang Land of Canaan, sama na siya sa second coming mga kauturan. Puhon kung mag-abot si Ginoong Hesus, makaanon kung man kita sa langit nun nga puloyan. Yes, and that's correct. Isa pa dumduman na konsang ligad ng mga sinema na nga ara-ara pa kita subong sa piyak sang Jordan. We are about to cross Jordan. With the help of Joshua, nakakross sila sa Jordan. Kaya ilang pakigaway, Pastor Raf, Sir Jandi, hindi iya pinagi sa ilang kusog as what you have mentioned. Hindi sa ilang might.
Okay. Ang ila lang gidya is for them to fight. Oh, pero ang pagkadalagan hindi pinagi sila kusog. Okay. Ang pag-away is Jesus. Okay, ang ano ni ang Ginoo among nag-aaway pagi sila kay imagine bala tumba ang Jericho, ang walls ng Jericho, hindi man nila to ginaboy kag nadagdag. It was God who let the walls of Jericho fall down. Okay, amo man ni sa aton subong ang walls ni Satanas, okay, matumba na hindi sa aton kusog pag pinagi sa aton nga pag-alagad kag paggamit sa aton sang balaan nga espiritu. Yes, Pastor. So, kung aton i-wrap up no ang Yeah. istorya kay ti mo adto na siya sa katapusan, ang type sumala pa sa aton leksyon is mayra siya ginatawag nga partial nga fulfillment, no? Meaning to say, sa kinabuhi ni Joshua, ang mga naitabo sa una, makambal ta nga partial pa to siya. Let's say, partial leadership, partial deliverance, deliverance from sin, partial protection from sin, partial enjoyment sa land of Canaan. Kaya after sina, damo pa man nga mga kalisod ang nagyan sa Israelites. So, ang atong leksyon nagambal nga Joshua, the historical Joshua, hindi siya true. Gitawag naton ang true Joshua is si Jesus Christ. Kay si Jesus Christ ang ultimate, ang word siguro is ultimate or final fulfillment sa first Joshua. Meaning to say, pag magambal ta nga final kag ultimate, kung magambal ta nga deliverance from sin, when we are in Christ, and that is eschatological, eschatological nga typology. Sa Christological, sa ecclesiological, sa aton subong ginluwas man kita halin sa sala. Yes. We are being delivered. Pero ang ecclesiological para sa akon hindi pagid ang final eh. Yeah. Ang pinaka-final sa tatlong ni ang eschatological. Yeah. Ang pag-abot gid ni Ginong Hesus sa second coming, ang tuod gid balang Joshua, no, amo na ang final nga deliverance from sin, final deliverance to be protected, nga maprotektahan kita sa sala, final deliverance nga ma-enjoy naton ang promised land in which ang langit nga ginsaad sang tuod gid nga Joshua. So Joshua and us siling pa natabo naman sa kinabuhi ni Ginoo Hesus ang tawag sini fulfillment sang iya nga pagkatawo. Therefore ang aton mahimo sumala pa maglantaw kita sa antitype nga si Jesus Christ sa kinabuhi ni Joshua para nga parehas sa mga Israelinohon ecclesiological makaangkon man ta sang deliverance, no, ultimately when Jesus Christ will come. Yeah. Amen. Before na ko nibalik sa imo, Sir John D. So, thank you gid Pastor kanami nga pag-saysay. Ang isa nga ako na nakita, labi na gid ang atong leksyon sa liga nga semana. Kundi ang leksyon ta sa liga nga semana, ila na gin pang dibay-dibay ang duta. Yes. Okay. Kagang kabuhi ni Caleb. Okay. Ang duta, ang promised land, ang tagiya amo ang Ginoo. Yes. Yeah. It was a gift given to them. The land. The land is a gift. The inheritance is a gift. Tiyan mo man na sa aton, Pastor. Ecclesiological, ang biing isa ka iglesia kita, nga nagsulod na kita sa promised land. Yes. Okay. Pero ina nga promised land, hindi na iya, pero minti dira nga imo na nga sa tapos na imo na iya. Imo na siya. Kaya kung may title kasi na, bisan sino pa na iya, wala ginamahimo, imo ginaya. Pero kung isa ka gift na ginatag sa imo, you have to take care of the gift. Kaya there is a tendency, ngayon nga gift, magbabalik, makuha sang tagiya. Na, tiyan mo man ang natabo sa Israel. No.
nga wala nila ginbantayan, Tipigan. wala nila gintipigan, nga to the extent, nga they were even driven out later on, Yes. nahimo sila captives. Kaya mo man na sa aton eschatological, nga in the future, if we will not keep the gift that God has given us, the inheritance, Yes. the life that God has given us, there is a tendency madula ini sa aton. Sir John. So meaning to say, yeah, comment ko nga, may Yeah. meaning to say, amo nang ginambal nga partial. Yeah. No? Partial ang kinabuhi sa Israelites Oh, sa yes. Promised Land. Pero sa eschatological, once ma-award na pastor sa eschatological sa complete Yeah, final final. why na hindi na Why ito na? madula. Hindi na. Hindi na madula. So eternal ang effect sang antitype, Yes. sang katumanan, ultimate nga katumanan sang type. Is the fulfillment, katumanan. Okay. Ang antitype is the final fulfillment. Yes, yes. The promised land is the final fulfillment. Yes. Karon niya partial pa ni. Partial. Ari kita sa promised land, pero wala pa kita sa final fulfillment. May ara na kita, may chance na kita nga maluwas, may chance na kita nga maka-inherit because we were given the chance. In Israel, they were given the chance to occupy the promised land, but conditional. If you will keep my statute, that will be yours until. Yes, last ni mo, Sir John, di way na kita time. Mga kautoran, no, ang pamangkot na lang siguro, no, kay siguro naman gid nga posible kita makaangkon sing kahilwayan kinabuhi nga walay katapusan. Ang kadaugan gindaog na ni Kristo. Yes, and dito that's sa cross. Ang ato na lang gid ang pagkapyot. Mga kautoran, san of bala kita magadesidar nga pagkapyot dira sa iya nga Ginoo sa imo lang ko kay siguro Yeah. makaangkon ako sing kinabuhi nga walay katapusan. Labi na sa aton nga mga kautoran bala nga nagbiya sa pagtuo. Basi ka mga kautoran nagpamati. Balik kita dira sa pagdayeg sa Ginoo. Amen. Yes, last word, Pastor. Dalawa, pastor, ako nibilin sa Yeah. mga kauturan. Una, ang prinsipyo sa pagtuon sa Biblia pinagi sa typology is biblical. Una-una, no? Hindi ni gisiling nga gihimo lang sa mga scholars o gihimo lang sa nagatuon sa Biblia. May mga pattern nga biblical writers mismo ang naghimo sini nga mga pattern sa New Testament nga nahimo nga ehemplo ang mga tao kag mga events sa Old Testament. Ikaduha, ginapakilala mga kauturan ang kinaiya kag kabuhi ni Kristo kung sin-o gid si Kristo sa history sa tao. Meaning to say, si Kristo aton makilala pinaagi sa pagtuon sang kabuhi sang tao, no? Historya sang tao. Kag ang mahambal ko is kita ay han, no, mga kauturan. Ang aton ay han nga kabuhi. Mahimo man ay han nga type, pastor, no? Yeah. Makahambal ta bala nga Yes. mahimo man bala ay han nga type ang aton nga kabuhi. Nga sa diin mahimo man ini nga ehemplo Yes. sa iglesia. Sa iglesia. Nga mahimo makuhaan pagtulunan, no, ang aton nga kabuhi sa iglesia nga sa diin maka palig-on sang church kag ini nga kabuhi. Pero aton gid paningkamutan mga kauturan, no, amo nang yambal nga with the help of Jesus Christ and the grace of Jesus Christ ining aton nga kabuhi karon mahimo kita nga buhi man nga testamento. Amen. Para nga mahimo man kita nga ehemplo, no, sa aton isig katawo, sa aton pamilya kag sa aton iglesia. Amen. Mga kauturan, ang kabuhi ni Josue, kag nga experience sa mga Israelinon sa pagsulod sa dutang saad sa Promised Land, isa ka type. Ang antitype, ang aton nga pagsulod sa bagong duta. Okay. Mga kauturan, ang ila ginhimo, wala, nagupod sila sa Ginoo sa pakigaway. Hindi kayang Ginoo nag-away sa ila, kundi nagupod sila sa Ginoo, gingamit sila sa Ginoo sa ilang kadalagan. Kag nagsulod sila sa dutang saad. Amo man na, sa aton nga pag-away, sa aton nga pag-claim, pagkuha sang dutang saad, nga ginsaad sang Ginoo, hindi nga magpindog lang kita diri, but we will go with God, with Christ,
agud nga mag-away sa kaaway until we can have the occupation o kon pag-occupy naton sang dutang saad nga ginsaad sang Ginoo, and that would be the final fulfillment already. And the promised land will be ours throughout eternity. Sa hindi pa si Pastor Carrado, mga kauturan, magpangamuyo, ako na nagdid pasalamatan ang mga mag-ulutod, Gina Federo Ilumer and Alex Federo, Jimmy Trino and Anile Trino Perdido. Ang mag-asawa, Marlene and Pastor Phil Peregrino, Iboy and Jessica Malabanan, Jet and Susan Caro, Juan and Myla Susana, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Ido and Fee Midon Bandes, si Sister Antipas Piedad, si Mar Lubel Hiruta Lurin, Ladel Labalan Gascon, Manang Helen Barbasa, Kag Doc Leopold, and Ma'am Ivy Hope Balijong. God bless sa atong mga sponsor. Pastor. Magapangamuyo kita. Amay nga balaan, nagapasalamat din kami sa imo Ginoo sang amon natun-an subong nga adlaw, magahatag Ginoo sa amon sang kabaskog sang amon nga pag-alagad ra sa imo. Salamat nga ikaw naghatag sa amon sang kaalam amay nga amon ini mahangpan nga sa diin ang tanan nga mga prinsipyo sa pagtuon sa Biblia. Ini magahatag sa amon sang kalig-on kag kadasig pagid nga amon pagid makilala si Ginoong Hesus pinaagis kinabuhi sa mga katawhan sa imong mga tao nga ginpili sa balaan nga kasulatan. Kabay pag amay ang ini nga pagtuon padayon nga magatisok sa tagstagsa ka mga tagipusoon sa amon mga kauturan. I-bless o tanan nga nagapamati kag tanan nga nagatuon sa imong leksyon, labi na gid tanan nga naga-sponsor sa sini nga programa. Yes, Amo na yung ginaampo Ginoo sa ngalan ni Hesus. Amen.